Sa number 2, wala sang may turnover nga dokumento ang transition team ni outgoing Mayor Evelio Leonardia sa interim transition team ni incoming Mayor Albi Benitez sa ilang nga pagsinapol sini nga hapon sa Mascara Hall sa Government Center. Gani siling ni re-elected Congressman Greg Gasataya nga nagapamuno sa interim transition team, sila na lang mismo ang magakuha sa mga dokumento sa tagsa ka mga city department. Suno kay City Administrator Attorney Edward Quansing, kompleto na ang mga dokumento sa mga department nga pwede mausisa sa transition team ni Benitez. Pero para kay Anay Councilor Attorney Cesar Distrito, nagapakita lang nga nagapanago ang administrasyon sa outgoing Leonardia administration sa responsibilidad para kuntani sa masulhay nga turnover. Ginpahayag naman ni Joy Madayag, ang pamuno sa Department of the Interior and Local Government nga ang pagsinapol ang natigayon agud maistoryahan sang magtimba nga bahin ang mga guidelines sa natalana nga turnover ceremony sa Hunyo 30. Rather, no, na mag-provide man sang informations needed. No? So the intention lang of having those documents is number one, in compliance to the guidelines ng DILG. Number two, to prepare the incoming administration once magsulod siya by June 13 noong time. Nga hindi ka na bala maminsar pa din itong amuni, mamukas na. So the intention of Mayor-elect Albi is to hit the ground running as soon as June 30 is pagsulod siyang June 30. No? Pero amat-amat naman kung ready, as discussed, ang incoming administration, they can already communicate with the concerned department officers para malangtaw nila kung medyo makita mo gid nga nagapalagyo gid sila sang responsibilidad kung sino gid ang masubmit sa mga dokumento and they don't have any copy of the document. That is a sad reality nga paano naton mabuligan nga ma-retain ining mga kinahanglanon sa ilang nagkalailaing nga opisina kung wala kita sa may ginakaptan nga papel kung sino ina ang mga tao ang ara dira nga do medyo they are hesitant to give information to this committee, although generally they are cooperative, but insofar as the issue of casuals nang hindi kita kakuha sa insakto.